edukasyon ang ipabatsyag sa mga tawo nga ang pamatanon kinahanglan sang handom ngayon. Sa tagsa ka inadlaw nga nagdabay, isa kayuhom sa pamatanon akon ginaulay. Sa ila mga mata akon gid nakita ang pagka-inosente, kalipay kag paglaom. Ang ila nga kasanag sa akon tagipusoon nagahuyan. Kay tani ang gusto ko para sa pamatanon maging gusto nyo man. Sa sini nga kalibutan dapat naton palanggaon ang pamatanon kag hindi pagpabayad. Kay sila ang paglaom nga nagabunga sang kalipay. Gani sa akon nga mga pulong nga dapat gipanugiron, ang gusto ko nga handom para sa kabataan, para sa aton tanan, tani maging handom nyo man. Lagit-lagit para sa kabataan, lagit-lagit para sa mga